Kag sa number 1, duha ka LGU nagdeklarar nga wala sang trabaho kag klase sa buwas. May mga private schools man sa Bacolod nga wala klase sa pagdumdum sang EDSA. DILG nagpaatag nga may basehan ang mga LGU nga nagdeklarar nga wala klase kag trabaho sa buwas. Wala sang klase sa pribado kag pampubliko nga mga bulutuan sa Banwa sang Hinigaran kag Isabela. Samtang mga Catholic schools sa syudad sa Bacolod ang nagsuspend man sang klase para sa pagdumdum sang ika-40 nga EDSA People Power Revolution. Sa Executive Order 008-2025 nga ginpirmahan ni Hinigaran Mayor Grace Arceo, suspendido ang klase kag trabaho sa government offices buwas nga adlaw. Kanselado man ang trabaho sa government offices kag klase sa Banwa sang Isabela. Inibase man sa isa ka executive order nga ginpagwa ni Mayor Miguel Angelo Yulo kaina. Ginsiling ni Attorney Neil Yanson, ang legal officer sa Department of the Interior at Local Government NIR, nga mayara man na iban nga LGU sa bugos nga pungsod ang nagdeklarar sang work and class suspension. Ginklaro niya nga pesar sang Presidential Proclamation 1006 nga ginpagwa sang Malacañang nga nagadeklarar sang February 25 bilang Special Working Day, ginagamit sa mga LGU ang General Welfare Clause sa idalom sang Local Government Code sa ilang pagdeklarar sang government work and class suspension. Pero hindi sakop sang work suspension ang pribado nga sektor. Mayara man sang klase kag trabaho sa gobyerno sa syudad sang Bacolod buwas nga adlaw. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga magasunod ang syudad sa proklamasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga Special Working Day buwas. Sa pihak sini, ang mga Catholic schools sa Bacolod City nagsuspend na sang klase agud makigabahin sa pagdumdum sang EDSA Revolution. Half-day ang klase buwas sa La Consolacion College, Bacolod. Bilog naman nga adlaw nga wala sang klase kag opisina ang University of St. LaSalle, Bacolod, St. Scholastica's Academy, St. Joseph School of LaSalle, Colegio San Agustin, Bacolod, kag University of Negros Occidental, Recoletos. Ang iban nga mga Catholic schools na natalana man nga magtambong buwas sa pagpatigayunon nga rally sa syudad sa pagdumdum sang ika-40 nga EDSA People Power Revolution. For now, as far as the Bacolod LGU is concerned, may arayas ang obra kan klase sa syudad sang Bacolod following the presidential proclamation of President Marcos na tomorrow in celebration of EDSA anniversary, it will be a special working day. So, amo na, so far may obra kan klase tomorrow ya sa Bacolod. Pero ang Catholic schools yung nga mag-cancel sa klase ilan na naiya? It's their prerogative kung sa mga Catholic schools or private schools if they cancel their classes.